Mga kauturan, maayong adlaw sa inyong tanan. Sa sining nga tion, pasalamat naman kita sa Ginoo nga makapadayon kita sa pagpamalandong sang pulong sa Dios nga makita sa Lucas kapitulo 15 halin sa 1 tubtob sa city. Kagahapon diri pagkapasahon sa iligaynon nga Bible nga nagasiling sang isa ka tion, madamo nga mga manugsukot sang buwis kag mga makasasala ang nagpalapit sa pagpamati kay Ginoong Hesus. Kag ang mga Parisiyo, ang mga manunudlo sang mga kasuguan, naggulumoron sila. Ini nga tao nagabaton sa mga makasasala kag nagakaon pagani upod sa ila. Gani si Jesus naghambal sa ila sining palaagiran. Abi ko na ang isa sa inyo, may isa kagatos karnero kag madula ang isa sa ila, ano bala ang iya himuon? Bihaan niya ang 99 o 99 sa halalban kag magalakat siya sa pagpangita sa nadula nga karnero tubtob makita niya ini. Kung makita niya ini, malipayon gid siya sa pagpasan kag sa pagdala pauli. Dayon tipuno niya ang iya mga abyan kag mga kaigod kag magsiling sa ila. Magkalipay kamo upod sa akon, kay nakita nakon ang nadula ko nga karnero. Nagsiling ako sa inyo, nga sa umuman nga bagay, may labi pa nga kalipay sa langit, tungod sa isa ka makasasala, nga nagahinulsol sang ila mga sala. Labaw sa 99, nga mataro nga wala nagakinahanglan sing paghinulsol. Ini amo ang pulong sa Ginoo, kagaton suliton ang mga kamatuoran nga aton ginbasa diri kagaton hatagan ini sang dako nga patugsiling kag kahulugan sa aton mga kabuhi. Isa kation si Jesus Christ, suno sang natudlo sang Bible nga aton gintun-an o kung ginbasa, nagapanudlo siya sa mga tao. Kag mayadto dito nga mga tao nga nagpamati, kag mentionar diri, mga tao nga makasasala, nga amo ang manugsukot sang buwis. Kag mayadto man dito nga duha ka grupo sang mga tao, ginatawag nga Parisiyo kag manugsukot sang buwis. Ginatawag ni sila nga mga eskriba. Mga tao nga nagatudlo sang mga kasuguan sang Dios. Amo na ang eskriba. Siguro aton liwat nga tadlungon agud makuha naton. May tatlo ka klase sa mga tao nga nagpamati samtang nagatudlo si Jesus Christ. Ang isa grupo sang manugsukot sa buwis, ang isa Parisiyo, kag ang isa manunudlo sang kasuguan, gintawag nga eskriba. Aton siguro nga hangpon sing mayo, agod nga makuha naton diri sing matinaw ang mga pagtulunan. Ang siling sang mga Parisiyo nga si Kristo nagabaton sang mga tao nga makasasala, nga amo ang manugsukot sang buwis. Nagareklamo sila. Ang background sini amo ni, nga ang mga Parisiyo sa panahon ni Kristo, amo ini ang mga tao nga nagakilala nga sila lang ang matarong. Ang iban niyang mga tao makasasala. Kag ang eskriba nga amo ang manugtudlo sa kasuguan, maid-id sila nga nagatudlo sa mga tao
nanungod sang mga kasuguan, pero ang problema, sila mismo wala nagasunod sang kasuguan nga ilang ginatudlo. Kung sa bagay may duwa ka klase sang mga kasuguan nga ginatudlo sang mga eskriba. Una, ang kasuguan sang Dios. Isa sina amo ang napulo kasugo nga nasulat sa Exodus kapitulo 20. Pero may isa sila ka kasuguan nga ginatudlo pagid. Ang kasuguan nga ginhimo lang sang tao, man-made nga mga kasuguan nga ginpalaton-laton halin sa ilang mga katigulangan, nagpanaog sa ilang kabataan. Ila ini ginatudlo sa mga tao. Una, ang kasuguan sang Dios. Ikadua, ang kasuguan nga ginhimo lang sang mga tao. Ang problema ginsiling nakon nga ini nga mga tao mapisan magtudlo sa iban, pero sila mismo wala gani nagatuman sang ila ginatudlo. Ginapagbugatan lang nila ang mga tao sa pagtuman. Amo ini ang kapangdanan nga si Kristo sang diri pa sa duta, naghambal gid siya, kari kamo sa akon, kamo nga ginabugatan, kag ginabudlayan, kay papahuwayon nakon kamo. Mabugat nga pagtulunan ang ginapatuman sa ila sa mga eskriba o kung manunudlo sang kasuguan. Pero sila wala nagatuman sini. So sila ang eskriba kag ang parisiyo nagamuno sila, nagcomplain sila bato kay Kristo. Nga si Ginoong Hesus nagapakig-upod kag nagakaon pagani sa mga tax collector nga ginakabig nila nga makasasala. Ano ayhan nga adlaw naakigid sila sa mga tax collector o kung nagsukot sa buwis. Ang background niya amo ini nga sang una nga tion ang pungsod Israel nahimo siya nga under sa paggahom sang Roma, sang Rome. Okay? Under sila sa paggoberno sang Roma. Kag ang Roma nagapili sang manugsokot sa buwis nga mga Hudiyo man o kon Israelinon nga magsukot sa buwis sa Israel, mga taga-Israel, kagihatag dito sa ila sa Roma. Amo inaanakigan sang mga Hudiyo kag mga Israelinon. Kaya man panawag nila tax collector, mga tao nga dayaon, mga tao nga mga traidor. Traidor gid man matuod, kay amo ini ang plastada sang kamatuoran. Ang mga tax collector, manugsukot sa buwis, ginahatagan sang gobyerno sang Roma sang ginatawag nga kota. Example sini amo niyo. Magsiling ang opisina sa BIR sa mga Romanhon sang isa ka tax collector, inasingganan nila nga okay, masukot ka sang buwis kag kutahan namon ikaw, bali example lang niya, mga 50,000 amo nang ihatag mo di sa opisina sang mga sang Roma kada bulan. 50,000. Okay? Ang himuon sang tax collector nga nasahin dito, masukot siya todo-todo, pisan gid siya, dason sobra pang iya ginasukot. Kung sobra gani 50 ang iyang masukot nga buwis, ginahatag niya to sa opisina sang Roma, bali 50, ang sobra iya na. Example, kung makakuha siya 70 ka libo, ihatag niya tong 50, 20 gid ang isulod niya sa iyang bulsa, kabangdanan nga ang mga Israelinon nagapangakig sa ila
kay sila nagadinaya kag sila nagatraidor sa ilang kaugalingon nga pungsod kag ginabuligan nila ang Roma nga nagaulipon sa ila. Okay? So, ang pananaw sang mga Parisiyo nga mo ini ang mga taga-Israel nga mga katawan, pananaw nila sa mga tax collector, tama gid ka mga makasasala, mga dayaon gid nga mga tao nga mga nagaluib sa ilang mga isig katao nga amo ang Israelinhon. So, in background, kag hindi sila gusto ang Parisiyo nga si Kristo magpalapit kag magpatig-abyan sa mga tax collector kay ini nga mga tao malaot nga tao. So nagulumoron sila. Anong siling nila kay Kristo? Siling nila si Kristo nagapakig-abyan sa mga tax collector nga mga tao nga makasasala. Ang gusto nila nga si Kristo magsiparar, hindi magpakig-abyan sa sining mga makasasala. Kabangdanan nga si Kristo naghatag sa ila sang isa ka parabol. Kag ang parabol nga ginhatag ni Kristo sa sining nga mga tao amo ini. Siling ni Jesus Christ, abi kung may isa ka karnero nga madula, ano ang inyo himuon? Daw ginapabatyag sila ni Kristo nga sila mga bakiro sang karnero, kag nadula ang isa. Sila ni Kristo, kung may isa kamo kagatos ka mga karnero, kag madula ang isa, ang nabili 99, isa man lang ang naglayas, kag nadula, ano ang inyo himuon? Sila ni Kristo, hindi bala ninyo biyaan ang 99, kag pangitaon ang isa nga nadula. Ining isa nga nadula, hindi ini nga nadula kagin tabog siya, kagin sikway. Naglayas lang ni siya sa iyang kaugalingon nga paglakat o kon pagpalayo. Siling ni Kristo ti ano ang maayo nga buhaton sang isa ka manugbantay sang karnero. Kag Kristo nagpadayon sa paghambal sa ila. Hindi bala biyaan niya ang 99 kag pangitao niya ang isa nga nadula. Dumdumo naton nga ang nadula diri isa lang kabilog. Ang nabilin niya 99. Pero uyangan gid sang panahon sang maayong manugbantay nga pangitao nini ang isa nga nadula. Mga kautoran, amo ini ang ginaplastar ni Ginoong Hesus nga kamatuoran sa ila sa aton man subong. Ano nga kamatuoran? Ginatudlo sang bug-o sang kasulatan nga ang kalag sang isa ka tawo mas dako pa sang bili kaysa bug-os nga kalibutan. Kagamo ini ang ginahambal sang Bible. Siling niya, ano gid bala ang kapuslanan sang isa ka tawo? Kung maangkon niya ang bug-os nga kalibutan, kag madula man lang ang iya kalag. Ang bili, ang presyo, ang value sang isa ka kalag, mas dako pa sang bili sa bug-os nga kalibutan. Amo nang kabangdanan nga nagsiling ang aton Bible nga ginbasa nga bisan isa lang ang madula pangitaon gid sang manugbantay kay man ang isa ka kalag tama kadako siyang bili nga mas dako pa kaysa bili sang bug-os nga kalibutan. Kung imoton-an ang Bible sa John chapter 10, si Kristo amo ang maayong manugbantay. Kag sa Salmo kapitulo 23 nagasiling, ang Ginoo amo
ang maayong manugbantay. Kag ang mga karnero kita, kag ang siling sang parabol nga aton ginbasa, isa lang ang naglayas kag nadula. Mga kautoran, amo ini ang aton batyagon. Bisan ang tanan nga mga tao sa kalibutan nagkalaluwas na, kag ikaw na lang nga isa o kon ako na lang nga isa ang wala pa maluwas, sa gihapon si Kristo magakari sa sining kalibutan. Igahalad niya ang iyang kabuhi didto sa cross sa Kalbaryo, agod nga makita kag maluwas ang isa ka tawo nga wala pa makaangkon sang kaluwasan siyang kalag. Ginapakita diri sa amo nga parable nga ang isa ka kalag sang tao tama gid ang bili, kag ginahigugma gid siya sang Dios, kag hindi gusto si Ginoong Hesus nga may isa nga malaglag, kundi ang tanan makaangkon sang kaluwasan sa iya kalag. Okay. Ang karnero nga nadula dire, helpless. Wala siya sing abilidad, kag kusog, kag kaalam sa pagbalik sa turil sa iyang puluyan, kung hindi siya pagpangitaon sang nagabantay sa iya. Kag tungod kay nadula siya, delikado ang iya kabuhi. Kay man ang karnero isa kasapat nga hindi makabalo mag-away sa iyang kaaway. Igo lang siya nga daog-daogon kag patyon. Hindi siya katulad sang ido nga pwede magbato. Hindi siya katulad sang mga leon nga mga maisog nga kung may kaaway, makabato siya. Ang karnero iya hindi makasarang mag-away. Igo lang siya, patyon. So nagadipindi lang siya sang kamot sa nagabantay sa iya, nga makabulig sa iya sa tion sang ital-ital kag peligro sang iya kabuhi. Hindi bala sa mga kabalayan kag sa purtahan sang kudal sang mga balay sa mga tao, may ara dira nga makita naton nga mabasa naton siling sang nasulat, andam sa ido, beware of dog. Amo na da makita naton. Ang iban gani way man na ido, pero ginapahog lang nilang kawatan agod nga hindi magsulod. Pero ang kamatuoran, wala sila ido, kuring lang ang ila ginasagod. Bilang pamahog lang ina. Pero ina nagatodlo sa aton nga may warning. Ngang ido ya mga gatgid, mabato gid siya kung awayon. Pero ambot ko may nakita kamo, sa inyong obserbasyon, sa inyong paglagaw-lagaw, dira sa inyong banwa, dira sa syudad, bisan diin, nakakita kamo dira nga may warning, nga andam kamo sa karnero, wala ay. Ina nagatudlo sa aton nga ang karnero iya, hindi makabalo mag-away. Delikado gid ang iyang kabuhi, kay nadula siya, kag kun awayon siya sang leon nga mapintas, sang ido nga layaw nga mapintas, mapatay gid lang siya. Amo ning plastada naton nga mga tao. Kita amo ang karnero, si Kristo amo ang manugbantay. Delikado kita sa aton kaaway, kun madula kita, kay indi kita sa aton kaugalingon, kag wala kita sang gahom sa pag-away kag pagbato sa aton mga kaaway nga amo si Satanas. Ang gahom nga ari sa aton sa pagbato kay Satanas nagikan kay Ginoong Hesukristo. Kabangdanan nga si Kristo naglakat gid sa pagpangita sa karnero nga nadula agod maapinan niya kag iyang madala balik sa turil nga amo ang balay sang karnero. Okay. Ang ginhatag din ni Kristo sa Lucas Kapitulo 5, isa lang ka karnero ang nadula, kag iyagid pangitaon, kay mahal niya ang among nga karnero, kag kadako gid siya niya bili
sang sini nga karnero nga amo ang tao. Pero kung ton-ani mo ang bilog nga ginatudlo sang balaan kasulatan, masapwa naton nga hindi lang gali isa ka karnero ang nadula. Ang ginhambal sang Isaiah 53 versikulo 6 amo ini. Siling sang ni propeta Isaias, kitang tanan katulad sang karnero nga nadula, ginbiyaan naton ang matadlo nga banas sang Dios, kag ginasunod naton ang aton kaugalingon nga dalan nga tama katiko kabangdanan nga nadula. Hindi lang isa kundi siling niya, tanan kita, we all like sheep have gone astray. Amo nang natudlo sang Bible. So kung ginapangita niya nga isa lang na dula, mas labaw pa nga pangitaon ni Kristo sing labi kay kitang tanan nga mga tao nagkaladula tungod sang aton mga kalapasan. Kagdugang sini ang Roma 3:23 nagasiling, ang tanan nakasala kag nakabsan sang himaya sang Dios. Kag sa Roma 3:10 pakadto sa 13 nagasiling ang Bible, wala gid sing isa nga matarong. Tanan kita hindi matarong, kag kitang tanan makasasala suno sa ginatudlo sang Bible sa aton. Tungod kay kita nadula sang aton mga sala, ang ginhimo si Kristo nagkari sa pagpangita kag sa pagluwas sa aton. So may dua ka pulong aton dumdumon, pangita kag ginluwas. Hindi lamang galing si Kristo ego lang mangita, kundi nga sang nakita niya kita, iya kita nga ginluwas. Amo ini ang aton masapuan sa Bible nga nagasiling nga sang nakita na ni Kristo ang iyang nadula nga karnero, iyang ginpasan balik pauli sa iyang balay. Inaamo ang pulong ginluwas, ginpangita ka ginluwas. Paano niya ginluwas ang karnero nga nadula? Iyang ginpasan balik pauli sa iyang balay. Amo ini ang ginasiling sa Lucas 9:10 nga nagasiling, si Kristo nagkari sa kalibutan sa pagluwas o kon sa pagpangita kag sa pagluwas sang mga nadula. Tanaw naton jotay, i-focus naton jotay sa ang kamaturanan nungod sang ginpasan niya balik. Kung sa aton pa grabe gid gali ang balda sang karnero nga hindi na siya makabalik. Ang dagway niya katulad bala sang karnero nga nahulog sa pangpang kag madalom ang pangpang pagkadto sa suba. Pagkahulog niya, bali ang iyang lawas ang mga karnero, buhi pa siya, pero hindi na makatindog kag hindi na makalakat. Mayo gani kay ang mayong manugbantay nakaabot dito sa husto nga panahon. So anong ginhimo panugbantay agud maluwas, ginpasan niya ang amo nga karnero kay hindi na makasarang maglakat. Amo ini ang kamotoran nga tan-aw naton sa aton kaugalingon. Aton batonon ang kamatuoran nga hindi kita makasarang magluwas sa aton kaugalingon tungod kay grabe ang ego sang sala sa aton. Nagakinahanglan kita sang manuluwas nga magpasan sa aton balik. Okay, ibalik naton ang aton kaugalingon sa tungtion nga ang aton unang ginikanan, si Adan kag si Eva nahulog sa sala. Ang termino sang mga manunulat, tapos nga natintar si Adan kag si Eva, nahulog sila sa sala.
Tungod kay nahulog sila sa sala, nagpamata sila, kag amo man kita, karon mga kaliwat man kita, ni Adan kag ni Eva, nga may igo man kita sa sala, nahulog, tama kadalom sa pagkahulog. Ang ginatudlo sang Bible sa aton amo ini, nga kita nga mga kaliwat ni Adan kag ni Eva, nakaangkon sang sala, nga aton ginpanubli halin sa ila. So may ara ginatawag sa English inherited sin o kung original sin. May ara kita nga ginpanubli nga daan nga sala halin sa una nato nga ginikanan, kagdugang sina may ara pagid nga sinatawag sa aton nga personal sin. Lain man iya ang napanubli nga sala, lain man ang sala nga personal nga aton iya nahimo subong. Pananglitan, kung ako magpangawat subong, ako niya personal nga sala nga nahimo. Kung ikaw magbinutig subong, imo na personal nga sala nga nahimo. Dugangan sa tong napanubli mo nga sala halin kay Adan kag kay Eva, ang siling sa Bible, ang bayad sina nga sala, kamatayon. So kinahanglan gid ang manuluwas si Kristo. Ginpangita niya kita, kag ginluwas, kay man kung sa aton lang kaugalingon, hindi kita makasarang sa pagluwas sang aton mga kalag, kay grabe ang igo sang sala sa aton, grabe kadalom ang pagkahulog sang tao sa sala. Kinahanglan gid siya sang manuluwas nga magapasan sa iya balik sa turil o kunilistaran sang mga karnero. Kagamoy na ang ginhimo ni Kristo, ginpasan niya dito sa cross ang tanan nga sala sang mga katauhan sa bilog nga kalibutan, agud nga makangkon sila kita sang kaluwasan sang aton mga kabuhi, kag makabalik kita sa balay sang Dios nga ginama niya para sa aton tanan. So gamito naton ang pulong naman diri nga bugay. Ginpasan ni Kristo balik ang karnero, ina tungod kay naluoy siya kag nahigugma siya siyang karnero nga hindi na makalakat. Ang nagtulod kay Kristo sa paghimo sina, amo ina ang nasilinga bugay sang Dios nga makita naton sa Episo 2:8 nga nagasiling ang Bible, tungod sa grasya o kon bugay sang Dios, naluwas kamo paagi sa pagtuo. Tungod sa bugay, kalooy, grasya ni Kristo, iya kita ginpasan, ginluwas niya kita sa katalagman sang kamatayon, sang silot dito sa linaw sang kalayo nga ginatawag nga impyerno. So kung mabatian naton, kag mabasa naton ang pulong nga bugay, amo ina ang dako nga kaluoy ni Kristo sa aton nga nagtulod sa iya sa paghalad sa iyang kabuhi, kag ginahatag niya sa aton ang kaluwasan, ang eternal life nga ginama niya, agod nga makaangkon kita sang ginarian sang Dios didto sa kalangitan. Ano pagid ang sunod nga natabo? Iyang nakita, iyang ginpasan balik, kag nagsiling ang balaan na kasulatan. Pagbalik niya dito sa ilang lugar, nagsiling si Ginoong si Kristo sa iyang mga silingan, sa iyang mga abyan. Siya magkalipay kamo, upod sa akon, kay nakita ako ang nadula nakon nga karnero. Kag nagpadayon ang versikulo 7 kag ang versikulo 10 nga nagasiling, sa amuman nga bagay, pasahon ako ng 10, sa amuman nga bagay,
magasiling ako sa inyo, ang mga anghel sang Dios nagakalipay tungod sa isa ka makasala nga nagahinulsol o may dako nga kalipay. Gintipon ni Kristo ang mga abyan, gintipon niya ang mga silingan niya, kaging singganan magkalipay kita kay nakita ko ang nadula nakon nga karnero. Kag siling niya sa amuman nga bagay, may dako nga kalipay didto sa langit. Tungod sang isa ka makasala nga naghinulsol sang ila sala. Sumalipayon ang mga anghel didto sa langit upod kay Kristo. Kon ikaw kag ako magbiya sang aton sala, isandig naton ang aton pagtuo kay Ginoong Hesus, kag batonon ta siya sulod sa aton mga tagipusoon. Mga kauturan, kinahanglan naton si Kristo. Kinahanglan naton siya sang una, kinahanglan naton siya subong, kag kinahanglan gid naton siya sa palabuton. Mga kauturan, kon kaluwasan gani ang paghampalan, wala na kita sang iban nga dangpan kundi si Ginoong Hesus gid lang. Kita katulad sa mga tao nga nagabalatian, nga nagakinahanglan sang doktor, agod magabulong sang iyang balatian. Kung kaluwasan sang aton mga kalag ang paghampalan, wala na kita sang iban nga doktor o kung manuluwas nga pagadangpan kundi si Ginoong Hesus gid lang, kay siya lang ang ginpadala sang Amay sa kalibutan sa pagluwas sa aton. Amo ina ginasiling John 3:16 nga ginpadala niya ang iyang bugto nga anak, isa lang ang anak sang Dios. Kagdugang sina nagasiling pagid ang balan kasulatan nga wala na sing iban nga ngalan nga ginpadala diin kita makaangkon sang aton kaluwasan luwas kay Ginoong Hesukristo. Dumdumo naton nga ang Dios may bugtong lamang anak nga mo si Kristo. Kag siya lamang ang bugtong nga manuluwas sang tanan nga mga katawhan sa kalibutan. Kabangdanan nga si Kristo naghambal sang iya mga sumulunod. Sila ni Kristo sa ila, ako amo ang dalan pakadto sa langit. Bugto nga dalan, wala na sing iban nga dalan. Kag nasiling si Kristo nga wala sing bisan sino nga makasulod sa langit kun hindi mag-agi sa akon. Amo ini ang plastada nga maatag na tudlo sa aton. Kun kaluwasan ang paghampalan, isa lang ang aton manuluwas, si Ginoong Hesukristo. Siguro madamo ang reliyon sa mga tao sa kalibutan, pero bisan ano nga reliyon ang nasudlan mo, kinahanglan mo si Ginoong Hesus. Kay hindi ang aton reliyon amo manuluwas, kundi isa lang ang aton manuluwas nga ginpadala sang Dios agod nga makaangkon kita sang kapatawaran sang aton mga sala, kag makasunod kita sang sa langit nga mo ang balay sang Dios nga ginaman sa tanan nga mga tao nga nagkalaluwas. Kabay nga ining mga pulong makapenetrate sa aton mga tagipusoon, kag maghimo kita subong sang nagakaigo nga desisyon para sa aton kaugalingon. Ang gusto nga desisyon namo nga isurrender naton ang aton mga kabuhi dira sa may gugmaon nga ang kamot ni Ginoong Hesus, kay sa iya lamang maangkon naton ang kasiguruhan sang aton mga kaluwasan. Kag kon aton ina himuon mas labing maayo, ina nga desisyon aton himuon subong, kay base ang buwas hindi na makaabot sa aton
Pila na ang edad naton subong, siguro ang iban sa aton 50, 60, kag kung may kaluoy ang Ginoo, makaabot pa kaya 80, pero hindi na sigurado. Karon amo ang adlaw sang aton kaluwasan. Buwas basi uli na ang tanan. Bato na si Kristo sa imong kabuhi, agod nga maangkon mo ang kapatawaran kag kaluwasan sang imo kag akon kalag. Maraming salamat kag kabay nga ang Dios magpakamayo gid sa aton tanan.